Marina nagpanindugan nga padayon ang ila pagpatuman sang guidelines apisar sa natabo sa isa ka pasyente nga ginatake sa korazon sang naabtan sang ulan sa tunga sang kalalawran. Si John Sala nakatutok. Padulong sa syudad sang Iloilo ang pasyente nga si retired Police Simeon Gabinete sakay sa sakayan sang naulanan bangod hindi gusto sang Marina kag PCG nga humlaro ng trapal samtang nagabiyahe. Na-cardiac arrest ang pasyente kag kahapon sang kaagahon ginbawian ini isang kabuhi. Kinakasubo sang Maritime Industry Authority ang natabo apang nagapanindugan nga padayon sa gihapon ng ila pagpatuman sang guidelines sa pagbiyahe sang pump boat. When it comes to trapal kasi, as of now, ang directive is it will still go unfolded. Dugang panibero ang mando halin sa head office kag wala sila sang kontrol. Apang nagpahayag nga bangod sa natabo, kinahanglan mayara na sang kaugalingon nga payong ang tagsa ka motorbangka. We will ask the bangka operators to provide umbrella. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala, One Western Visayas.